Julenta, yara sa pag-atipan sang pamilya Verdiflor. Yara sa pag-atipan ni Marilu Crehil at sang iya pamilya. Sa pag-atipan ni Maria T. Alontaga at sang iya pamilya. Ang La Ultima Stella, yara sa pag-atipan ni Suzette Lacson at sang pamilya Lacson. Ang Santiago ngayon, yara sa pag-atipan sa pamilya Gonzales kag Escandalio. Si San Judas Tadeo, yara sa pag-atipan sa pamilya Verdiflor. Ang ikawan Mateo Apostol ni Evangelista, yara sa pag-atipan ni Miguel Gutierrez kag sang iya pamilya. Ang ikasyam na paso. Jesus Lava Pia de Pedro, yara sa pag-atipan ni Mrs. Gemma and Errol Guadarrama kag pamilya Agarado. Ang San Pedro, yara sa pag-atipan sang pamilya Verdiflor. Yara sa pag-atipan sa mga himata ni Roger Hamisor kag sang ila pamilya. Iyon, yara sa pag-atipan ni Josette Lacson kag sang iya pamilya. Ang ikanapulo kag tatlo nga pasos. Jesus de la Columna, yara sa pag-atipan ni Suzette Lacson kag sang pamilya Lacson. Ang ikanapulo kag apat nga pasos. Jesus de la Paciencia,
yara sa pag-atipan sa pamilya Cuenca. Ang Jesus Antipinato, yara sa pag-atipan sa pamilya Para. Ang Jesus Nazareno, yara sa pag-atipan sa pamilya Diaz Lacson. Ang Santa Veronica, yara sa pag-atipan sa mga hinapa ni Adela Lacson at sang ila pamilya. Ang El Centro, yara sa pag-atipan sa pamilya Dueñas de Viroma. Amen. Ang Tercera Caida, yara sa pag-atipan sa pamilya Negro. Paubos. Amen. Ang Crucifixion, yara sa pag-atipan sa pamilya Gustilo. Ang ikaduha, kapulo, kag-isa, sa mga paso. La Muerte, si Jesus napatay sa krus. Sa suman sa pamilya Havilosa, Caldupino. Ang duha, kanapulo, kag-duha, nga pasos. La Perforos, Amen. Ang La Perforacion, yara sa pag-atipan sa pamilya Kubig. Amen. Ang La Pieta, yara sa pag-atipan ni Mercedes Villacorta kag sang iya pamilya. Ang Disolidad, yara sa pag-atipan ni Raymond Granada kag sang iya pamilya. Ang ikaduha nga napulo, kagdun ang halimbawa sa isa sa imutupad na kawatan, naginlansang ang pagbaton sang sala, kaglubos na pagkidulsol, agad mangitapos kami sa pagsaulog sa imo pagkabanhaw. Amen. Ang Santo Entierro, yara sa pag-atipan sa pamilya Claparols. Ang duha ka napulo,
Magdalena, yara sa pag-atipan ni Aji Lizares, kag sakila pamilya. Ang ikaduha, kanapulo kag pito nga pasos, Santa Maria sa Duta, Amen. Si Santa Maria Piose, yara sa pag-atipan sa mga himata ni Felipe Lacson at Sangkila Pamilya. Pareho sang imo ginbuhat. Amen. Ang Santa Maria Salome, yara sa pagatipan sa pamilya Eremieta. Ang ikaduha, kanapulo kag siyang nga pasos, Susana. Sa palaysaysayo sa Ebanghelyo, magamay lang ang nasulat na hanungod kay Susana. Lamig lang siya sa Ebanghelyo ni San Lucas nga kaumen. Si Susana yara sa pag-atipan ni Miguel Gutierrez kag sang iya pamilya. Ang Santa Juana de Cuba, yara sa pag-atipan sa pamilya Para. Bisan sa tunga sang kabudlayan. Amen. Ang San Juan Evangelista, yara sa pag-atipan ni Giovanni Kilaico kag sa iya pamilya. Ang laot sini. Amen. Ang Virgen Dolorosa, yara sa pag-atipan ni Amiguito Lizares kag sa pamilya Lizares.